mga Pinoy, gindayaw ang newly crowned Miss Universe 2018. Coronation Night, ginbantayan. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Ginbaha sa social media sang suporta ang kandidata sa Pilipinas nga si Catriona Grace sa Miss Universe 2018. Ini ang ginbantayan sa mga Pilipino humalin sa top 10. Sa diin agaw atensyon, ang pula nga gown ni Catriona kag stand out sa iya lava walk. Sang nalawagan si Catriona nga nakasulod sa top 5, halos nagtumbo ang tanan ilabi na sa makasulod sa top 3. Gani temporaryo naman nga naguntat ang operasyon sa pila ka mga beauty parlor. Nangin makahalawat-hawat naman sang ginlawag na nga Miss Universe 2018 si Catriona. Samtang first runner-up naman si Tamarin Green sang South Africa. Kag second runner-up naman si Stephanie Gutierrez sang Venezuela. Tusway, grabe ka nga amaze namon. Happy gid kami sobra. Yes! Suporta kami sa among nga kandidata nga sa Philippines. Tuman naman ang kasadya ang nabatsyagan sa mga Pinoy. Ilabi na nga nakatutok gid sila sa live streaming. Sa cellphone pa lang, grabe na. Tapos ang bet ko gid iya, of course, bisan masiling abing Filipina ako, pero mas makita ko gid iya nga lain gid iya ang aura yan ni Miss Philippines. I'm very proud of you being the 4th Miss Universe in the Philippines. Therefore, kita nga mga Ilonggo, mature kita para siya, kaya siya nangharagdugog para sa aton. Si Catriona ang ikaapat na nga nagdala sang korona sa Pilipinas. Ang Miss Universe ang ika-67 na katuig nga nagapasundayag sang katahom, kaalam sa mga kandidata, kag kultura sang tagsa kapungsod. Ako si Zen Kilantang para sa One Western Visayas. Mga Miss Universe fans naman sa may Bacolod City naghinugyaw para sa kadalagan ni Catriona Gray. Bacolod noon todong suporta para sa kandidata sang Pilipinas nga ginkoronahan nga 2018 Miss Universe. Yari ang balita ang aton gintutukan. Sa sininga karinderya sa Barangay Villamonte, siyudad sa Bacolod, wala untat ang singgitan para sa pambato sa Pilipinas nga si Miss Philippines Catriona Gray. Ang matindera daw nagakadulaan ginhawa sa mga nagkarainlaing nga porsyon sa kompetisyon. Pagsulod sa top 3, anong reaksyon mo? Nagsinggit ka? Yes, nagsinggitin kuya. Ang empleyado nga si Christine, excited man nga masaksihan ang iidolo nga anay ginkilala nga Miss World First Runner-Up. Say ko lang ang answer niya sa question, igabay pa niya gid tumano niya gid. Todo depensa naman ang isa ka Catriona fan, ilabi na sa mga nagabash sa Reyna. Para sa aton yung sir nga bansa, sir nga proud tayo nga Philippines, kaya siyempre daog tayo Nagpanguna si Grace sa masobra 90 ka mga kandidata. Liwat man nasaksihan ang slow-mo turn sa swimsuit competition kag nagadaba-daba sa mayon volcano-inspired gown. Sa Q&A, diretso man ini nga ginsabat ang mga issue na tuway sa legalization sa marijuana sa mga pungsod kag ang sitwasyon sa mga kabataan sa mga pigado nga komunidad. Hindi lang siya ang very proud. Kundi nga bilog nga Philippines nagaano gid sa iya. Nag-celebrate sa iya nga pagdaog. Yeah! Si Gray ang ikaapat nga Filipina nga ginkoronahan Miss Universe matapos ang kontrobersyal nga announcement sang pagkadaog ni Pia Wurtzbach sang tuig 2015.